Una sa aksyong Sabacolod! Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19, Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay-sais kagkaroon sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita lokal. May 74 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod base sa ginpagwa nga dato sa Department of Western Visayas or Department of Health Western Visayas COVID-19 Regional Case Bulletin number 129. Sa siyudad sang Bacolod may isa ka bulan nga lapsang nga babae nga nagpositibo sa balatian nga COVID-19. May isa man ka persona sa siyudad sang Bacolod nga na-record nga napatay. Ini siya among Western Visayas COVID-19 patient number 972 nga isa ka 75 anyos nga lalaki. Samtang may 5 naman ka mga COVID-19 positive nga naka-recover nagikan sa among nga balatian. Ang siyudad sang Bacolod ang may 104 na karon ka mga total active cases kung sa diin 19 diri ang admitted, 15 ang nagapaidalom sa home quarantine kag 70 ang yara sa facility quarantine. Sa kabilugan nga Region 6 may 130 ka mga panibagong kaso sang COVID-19 na cases kung sa diin nagdangat na sa 656 ang total active cases. Sa dugang pa nga balita lokal, nadugangan naman sang 17 ka mga panibagong kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Negros Occidental. Base ini sa Department of Health Western Visayas COVID-19 Regional Case Bulletin number 129. Pinakabata nga nagpositibo sa COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental ang isa ka 8 ka tuig nga bata nga babae nga residente sang Banwa sang Manapla kag isa ka locally stranded individual o kun LSI. Sa karon ang probinsya sang Negros Occidental ang may 26 na ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang sa probinsya naman sang Negros Occidental, 17 ang na-record nga naka-recover. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpaidalom sa lockdown ang isa ka household staff house kag talyer sa Barangay La Granja, siyudad sang La Carlota matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado sang Provincial Veterinary Office o PVO nga nagpadulong sa among lugar. Sunod kay Mayor Rex Salanduon, Hulyo 21 sang magkadto sa syudad ang among persona agud magtrabaho bilang isa ka empleyado sang Provincial Livestock Dairy Farm and Breeding Center. Hulyo 31 siniman nga tuig hapon sang may baluan sang alkalde nga ini ang nagpositibo sa COVID-19.
Gilayon nga gin-swab test ang 5 sini ka mga kaupdanan kag subong naka-isolate na sa Lagranja sa syudad sang La Carlota. May angot sini naka-home quarantine na sa staff house ng Lagranja, syudad sang La Carlota ang 5 ka mga empleyado sa Provincial Veterinary Office o kon PVO nga na-assign sa Provincial Livestock Dairy Farm and Breeding Center matapos makuhaan sang RT-PCR test. Sila ang mga close contacts ang isa man ka PVO employee nga nagpositibo sa COVID-19. Kag subong sila ang naka-quarantine sa Provincial Quarantine Facility. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, gen-swab test na ang 5 kag kung magpositibo ang resulta, sila ang pagadalon sa Provincial Quarantine Facility. Dugang pa ni Decena sa itong Biyernes ang hapon, sang gilayon nga ginpaidalom sa decontamination ang PVO. Kaya ina nga staff namon is an engineer, siya ga maintain sa mga farm implements diri sa duha ka farm sa NFR kag didto sa Lagranja kag may isa ka salakyan kami ginapa-repair didto sa La Carlota. Ito na contact tracing namon ni Mayor kagabi. Si Dr. Renante Decena. Sa dugang pa nga balita lokal, naglabot sa masobra 30 ka mga persona ang tigayon nga nadakpan sang Task Force Disiplina sa syudad sang Bacolod sa nauna nga adlaw sang ila operasyon angot sa implementasyon sang City Ordinance 926 o kon Face Mask and Social Distancing Ordinance. Sunod kay Wilfredo Taba Yulengo, Assistant Operation Chief sang Task Force, kalabanan sa mga violators nga ila nagkaladakpan sa social distancing ang mga persona nga yara na tabuan sa mga kalan-an kag mga palamahawan. Dugang pa ni Linggo, ang mga nagkaladakpan na natalana nga magabayad sang ila penalidad nga 200 pesos sa bahin sang City Treasurer's Office bangod ini sila ang wala pa nakakuha sang official receipt gikan sa amo nga talatapan. Ginkalipay man ni Linggo ang kooperasyon nga ginpakita sang mayorya nga Bacolodnon nga nagasunod sa amo nga kasuguan. Target sang task force sa ila masunod nga operasyon amo naman ang mga dalagko nga merkado sang syudad kag mga barangay nga mayara sang madamo nga reklamo. Sa dugang pa nga balita lokal, ginumpisa na karon nga adlaw sa Negros Occidental Highway Patrol Group ang pagpangdakop sa motorcycle riding in tandem nga wala sang barriers. Sunog kay HPG Negros Occidental Head Police Captain Romelito Mariano, ang pagpangdakop na base sa mando sang HPG National Headquarter kag National Interagency Task Force. Dugang pa ni Mariano sa memorandum gikan sa Land Transportation Office kon LTO na balhag nga kinahanglan sundon ang health protocols na ginapatuman sa gobyerno agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Ginklaro man ni Mariano nga mag-asawa kag mag-live-in partner nga may bitbit nga dokumento lamang ang ginapanagutan nga makaangkas apang lubos nga ginabawal ang makasakay sa motorsiklo ang bata, barkada kag iban pa. Reckless driving po in relation po doon sa memorandum galing sa LTO at RA 11332 po sa health protocol po natin sa COVID-19. So today po yung implementation natin, hindi naman po nagbabago yung instruction ng IATF na ituloy yan. So tutuloy po natin. Kami po sa Highway Patrol as law enforcing agency, kami po is nagpapatupad lang po ng batas. Si Police Captain Romelito Mariano. Sa pinakauling nga balita lokal, magasugod na sa maabot nga Lunes, Agosto 3 ang pagbaton sa Land Transportation Office ni LTO sa mga aplikante nga magaproseso sang student permit. Suno kay LTO 6 spokesperson Riza Otayde, ang batunon lamang sa tanan nga may LTO site sa Western Visayas ang mga aplikante nga may driving course completion certificates nga gin-issue sang LTO accredited driving schools. Dugang pa ni Otayde, ang mga aplikante lamang nga nakatapos ng 15-hour theoretical driving course ang makakuha sang amo nga certificates. Pagpatag ni Otayde, ang mga student permits nga gin-issue antes ang Hulyo 1, 2020 ang hindi na kinahanglan pa nga magpaidalom sa 8 ka oras nga practical driving kag theoretical driving course sa pag-apply sang panibag-o nga lisensya kag dugang nga restriction codes. Apang suno sa tagpamaba sang LTO 6, nagabalayon pang pagpakig-angot sang LTO sa mga potential LTO accredited driving schools sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, rason kon nga wala pa sang driving school sa among lugar nga nagabaton sang enrollees.
Sa karon yara pa sa idalom sang 14-day lockdown ng LTO Bacolod Office ang mga senior citizens, persons with disabilities o kan PWDs, mga nagabusong nga kababainhan kag tanan nga nagaedad 21 anyos panubo ang wala ginapanugutan nga maka-transact sa mga opisina sang LTO bangod sang public safety policies. Ang student permit naton sa bago naton nga system ma-start siya August 3 kag may mga requirements siya kung paano ikaw mag-access. Ang application sa student permit na mag-resume na August 3, so dapat mag-undergo ikaw sa theoretical driving course with exam na siya for 15 hours. So after 1 month and 1 day nga pagkuha mo sa August 3, kadto ka naman or ma-apply ka naman sa new license, professional or non-professional, which is gina-require ikaw dira sa 8 hours na practical driving. Si LTO6 spokesperson Risa Otayde. Action Radio Philippine Standard Time la 6:14. Kag inyo nabatian ang nagapangunang mga balita lokal. Ang detalye naman sa nagapangunang nga balita pungsod nun sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Doc Pachika. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na ngay Sansan anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:18. Kakaroon sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita pungsod nun. Nakarecord sang dugang 4,963 ka mga COVID-19 positive cases ang pungsod Pilipinas karon nga adlaw base sa Department of Health COVID-19 Case Bulletin number 140. Ang pungsod Pilipinas ang karon nakarecord na sang 98,232 ka mga COVID-19 positive cases. Samtang nagdugangan naman sang 93 ang nakarecover kagkaron nagdangat na sa 65,265 ang total numbers sa mga recovered. Samtang kinaduso sang isa ka anti-corrupt commissioner nga ipatuman ang capital punishment o konsilot nga kamatayon sa mga corrupt nga opisyales sang gobyerno. Sunod kay Commissioner Grico Belhica sang Presidential Anti-Corruption Commission, ang korupsyon ang nagagadapat nga kabigon bilang isa ka heinous crime kung sa diin nagakaangay ang silot nga kamatayon. Nagakapati si Belhica nga kinanglan sa karon ibalik ang silot nga kamatayon para sa mga kaso may kaangtanan sa illegal nga droga apang dapat man nga isunod ang kaangay nga penalidad para sa mga korap nga opisyalis ng gobyerno. Naibaluan nga isa sa ikalima nga State of the Nation's Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpabutyag sini ang liwat nga pagbalik sang silot nga kamatayon para sa mga krimen may angot sa illegal nga droga pinaagi sa lethal injection. Sa dugang pangabalita pungsod nun, natokbilan ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuman ang korupsyon kag red tape sa mga local government units o kun LGUs nga mong rason kung nga mahinay ang reforma sa mga serbisyo sang telecommunications company sa pungsod Pilipinas. Ini ang naibaluan ni Duterte matapos ang pagsinapol upod ang Chief Executive Officer sang Globe nga si Ernest Cu. Gimbulgar ni Cu nga kapin sa 28 tuptop 30 ka mga permits kag tuman kadamo nga balayran ang gina-require sa mga LGU sa telecom antes panagutan nga makapatukod sang tower. Dugang paniko nagalabot man sa 8 ka bulan ang pagproseso sang mga permits. Abiso ni Duterte kay ko nga direkta nga isugid kay Senator Christopher Bongo, Finance Secretary Carlos Dominguez III, kag Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang mga LGUs nga nagapabudlay sa pagproseso sang mga permits. Naibaluan nga sa ikalima nga State of the Nation's Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpaandaman ang mga telecommunications company nga kaayuhon ang serbisyo tubtob na lamang bulan sang Desyembre sining tuig 2020. Samtang kapin 4,000 naman ka mga reklamo may angot sa Social Amelioration Program o konsap sang gobyerno ang ginaksyonan sang Presidential Anti-Corruption Commission o kun PACC sunod sa isa ka opisyal. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Anti-Corruption Commissioner Grico Belhica nga 3,972 ka mga reklamo ang nabaton sang komisyon. May angot sa cash aid nga ginapanagtag sang gobyerno bangod sang nagapadayon nga pandemya. 90% sa mga reklamo ang ginatutukan sang Anti-Corruption Commission kag na-endorso na sa natungdan nga ahensya. Samtang hindi pa klaro kay Belhica kung may napasakaan sang kaso nga korupsyon sa Financial Assistance Program bangod aminado ang opisyal nga malawig ang proseso para mapatudan ang amo nga reklamo. Sa pinakauli nga balita pungsod nun, amat-amat nga nagabaskog ang bagyo nga si Dindo samtang padayon nga nagahulag sa direksyon padulong sa norte nga bahinsong pungsod Pilipinas. Sa weather bulletin, ginpagwa sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na pag-asa ang kabaskugon sang hangin nga dala sang bagyo ang nagadangat sa 55 km/h sa sentro kag may pagpulmamadlos nga nagadangat sa 70 km/h. Sunod sa pag-asa, wala sang direktang apekto sa pungsod ang bagyo. Nasiplatan ang bagyo 800 km sa nasidlangan na aminha nasidlangan sang Tuguegarao City, Cagayan, takna alas 10 kaina sang aga. Tumalag sa nga pag-ulan ang mabatyagan sa Luzon, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kag Bangsamoro Region. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:23. Inyo nabatian na nagapanguna ang mga balita pungsod nun. Ang balita sa patag sa hinampang luwasong pungsod kag artista ang mabatian sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:29. Kagkaroon sa detalye na sa nagapanguna nga balita sa luwas ng pungsod, Pilipinas. Masobra na sa 680,000 ang kanamuon sa mga nagkalamatay sa balatian ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Sa pinakauling nga datos, nagdangat na sa 682,978 ang nagkalamatay sa nakalain-laing nga pungsod bangod sang pandemya. Nagapanguna nga may pinakadamong record sang nagkalamatay ang Estados Unidos nga may 156,747. Nagapangadua naman ang Brazil nga may 92,568 ka mga nagkalamatay bangod sang COVID-19. Samtang nagdangat naman sa 46,688 ang death toll sa Mexico, samtang 46,119 naman ang napatay sa United Kingdom bangod man sa nga mga balatian. Sa bug-os nga kalibutan, nagdangat na sa masobra 17 milyones ang ginigo sa COVID-19 kag masobra 11,000 o kon 11,160,193 naman ang mga naka-recover. Sa balita naman sa patagsang artista, magapaydalom sa hydration via 4 o kung IV ang pain management ang veteranong aktor nga si John Regala. Sa pinakauling update sa medical condition ni Regala, ginpayag ni Chucky Dreyfus nga hindi makakaon ang aktor bangod sang iya swollen spleen kag problema sa atay. Ipaydalo man sa test ang dugo liver function, creatinine level ni Regala, antisipatigayon ang mga medical treatments. Nagapangayo naman sang bulig ang pila ka mga sikat nga artista pinaagi sa pagpangayo sa nga pangamuyo agod mabalik sa normal ang sitwasyon ni Regala. Sa sports, daog ang Houston Rockets kontra Dallas Mavericks sa score nga 153-149 sa overtime sa nagapadayon nginampang sa National Basketball Association o NBA. Sa come from behind win, ginlutos ang Rockets ang Mavericks na ginapangunahan sang combo guard nga nanday James Harden nga nakakuha sang 49 ka puntos kag Russell Westbrook nga nakakuha naman sang 31 puntos. Ang Dallas naman ang ginpangunahan ni Kristaps Porzingis nga nakakuha sang 39 puntos kag iban naman nga mga grupo ang nakadugang maansang puntos kaangin na lamang ni Doncic nga nakakuha sang 28 puntos. Sa piyak kabahin, ginlutos man sang San Antonio Spurs ang Sacramento Kings sa score nga 129-120. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:32. Kag inyo nabatian ang panguna nga balita lokal, balita pungsod noon sa luwas ng pungsod sa artista kag ginampang. Diri sa gihapon sa Aksyon Balita Evening Edition. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Firing Line upod kay Aksyon Brian Morden. Ako naman ang inyong tagbalita, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila